Sa Good Vibes, lechon nga tilapia gikan pa sa Candoni kag inasal nga sili-sili o kunil gikan sa Bago City. Iniapila lamang sa inyo pwede matilawan kung kamo ang magkadto sa Negros Island Organic Festival site sa North Capitol Road sa Bacolod City. May report si Romeo Subaldo. Makita mo pa lang ang kalaparon sang ginasinan nga tilapia nga ginapatiyog-tiyog sa baga, kanahan ka na magkaon. Ang unod sang tilapia, hiniwa nga bumbay kag kamatis, kag ginbutangan pa sang tanglad kag basil para mas saboroso. Ang asin nagatapik sa panit sa tilapia, gani gitawag ini nga salt-crusted lechon tilapia sang Santa Ana Grill and Go Bacolod. Suno kay Normie Haserbida, magluwa sa dalago nga tilapia. May dalago man sila nga boneless bangus nga ginagrill gikan naman sa kadagatan sang Escalante City. Pwede ka man kuno makapalitsyon sang tilapia sa imo mismo nga balay. Try mo yung lutuan ng tilapia mismo lechon, hindi pwede ya. May pa-party ka, for example. Patawag ka lang yan sa amo. Pero lain naman nga lechon ang ara. Healthy. Hindi naman baboy, hindi naman manok. Katapo siya sa asosasyon sa mga hubin pa nga mga agripreneurs sa Negros na nakigbahin sa 16th Negros Island Organic Farmers Festival. Magluwa sa lechon tilapia, may inasalman nga sili-sili gikan sa Bago City. Mga katapo naman sila sang slow food nga nakigbahin man sa selebrasyon. Ano na siyang sili-sili? Sili-sili. Sili-sili or igat? Yan yung slow food. Bago. Sa bago na yun, di ba? May area diri sa North Capitol Road sa kilid sang Capitol Lagoon nga pwede maka-dine-in kung luyag mo mag-food trip diri mismo. Maglibot ka, doara ka sa weekend market. Kadamo sang pwede mo pilian. May nandari-sari nga mga pagkaon gikan sa mga katapo man sang slow food sa Visayas. May mga barato nga utan, prutas, kararuton, kape, native nga mga products, mga delicacies sang banwa kag syudad, pati mga herbal medicine gikan sa kabukiran sang Isabela, ari man diri. May mga banana polvoron, tableya, nagkalalain nga mga tea, kakanin, mga tanom, knitted products, kag madamo pa sang iban. Masobra sa isa kagatos ka mga booth ang pwede mo bisitahon. Sa booth sang provincial agriculturist, nagapanagtag naman sa mga inugtanom nga fruit trees para i-promote ang pagpananom. Jackfruit, rambutan, ng atis, marang, Para ano na sir? para i-promote sir nga magtanong ang tao. Oo. Anong in-exchange dapat ano brown nila para kakuha sa pangalan sa tanong? Nang nagpa-request kami sir sa master list nga Do register lang. Registered lang. Mga local kag foreign tourist ang nagabisita diri. Tubtub ini diri sa Domingo nga adlaw.